Magbuligay, binalbaganon ang pagkamatinlo aton gid padayunon. Mag-ugiyon ang tanan para sa kauswagan, ang aton nga palibot pirmi gid ilimpyuhan. Magbuligay, binalbaganon ang pagkamatinlo aton gid padayunon. Mag-ugiyon ang tanan para sa kauswagan, ang aton nga palibot pirmi gid ilimpyuhan. Kung nahibaluan nyo lang ang kamaturan, may aragid basura sa adlaw nga tanan. Gani dapat kita nga mangin disiplinado sa adlaw-adlaw. Dapat kita ang magpanglimpyo aton nga pinsaron, kagaton tinguhaan. Kita ang magpanilo sa aton nga ugsaran. Paimpainon naton ang aton mga sabot lainon, ang madunot sa mga hindi madunot. Ang tatlo kaar dapat kitandaan, kay makabuligid ini sa aton kauswagan. Mag-recycle, mag-reuse, kag mag-reduce kita. Dapat mangin aktibo sa paghikot sang basura. Magbuligay, binalbaganon ang pagkamatinlo aton gid padayunon. Mag-ugiyon ang tanan para sa kauswagan, ang aton nga palibot pirmi gid ilimpyuhan. Magbuligay, binalbaganon ang pagkamatinlo aton gid padayunon. Mag-ugiyon ang tanan para sa kauswagan, ang aton nga palibot pirmi gid ilimpyuhan. Ang plastik kag ang lata, kaupot sang botilya, pwede naton pa-scrap kag kita ang makakwarta. Kag pwede man inina aton ni pang tipunon. Limpyuhan lang sang maayo kag pwede liwat gamiton. Panit sang mga prutas kag sang ulutanon, aton ipang lubong kaupot sa papel kag dahon. Himuan compost pit kag iniipadunoton, pwede inihimuon nga abono sa tanom. RA 9003 ang aton nga layi, dapat gid naton sundon kay maayo gid dinhi na narisari nga polusyon. Aton malikawan, mahilayo pata sa balatian. Magbuligay, binalbaganon